Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Himamaylan PNP mayroon sa nakuha ng mga saksi na makatudlo sa mga sospek sa pagpatay sa pamilya Fausto sa Himamaylan City. Sunod sa mga saksi, nakasingkitan pa ang mga armado nga mabuhay ang NPA matapos natabo ang pagpaniro. May ginauyatan na sa karon nga impormasyon ng Himamaylan PNP sa mga nakakita kag nakabati sa pagpatay sa pamilya Fausto Miyerkules ang gabi sa sitio Kangkiling, Barangay Buenavista, Himamaylan City. Ginpalayag sa mga saksi nga pagkatapos ang insidente, nakabati sila sang singgit sa mga armado nga mga persona nga mabuhay ang NPA, mabuhay ang hukbo kag tanan nga mga traidor patson. Ginabulubanta mga 15 ka mga armado nga mga persona ang nakita sa mga saksi nga nagpatay sa mga Fausto. Sunod sa Chief Investigator sa Himamaylan PNP nga si Police Executive Master Sergeant Ariel Sevilla, ilang paginahaylo ang mga saksi nga magbulig sa paghatag hustisya sa pamilya kag mapabakod ang kaso bangod kalabanan sa ila ginakulbaan pa. Sa karon, hindi pa makahatagid ang PNP sang detalye angot sa mga saksi agud masiguro man ang ila sini nga seguridad. Handa naman nga maghatag sa nagakaangay nga seguridad ang kapulisan sa mga saksi sa brutal nga pagpamatay. Ang amon gina-plaster namon kay ang security sa aton nga mga witness ni kag ang pamilya wala pa man gid decide nga ma-file sila sang ilang nga kaso, naga-meeting pa sila.